O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang Ka-Synod. Ikaanom nga topiko, ano naman ang kahulugan sang pagpakigbahin ukon participation sa tema sang Synod on Synodality? Ang panawagan sang Dios mga utod, agud nga magpakigbahin ang tagsa-tagsa kakatapo sang aton simbahan, laiko kaman ukon kleriko nga mga nakonsagrahan ukon mga naordinahan, kita tanan ginapanawagan nga magpakigbahin sa isa ka proseso nga ang tinutuyo sini agud nga magpakigbahin kita tanan sa panawagan sang pagpaambit kag pagpamati. Tuman kaimportante mga utod ang pagpamati sa proseso sang synodal process, kay ini nagahatag sa aton sang kahigayunan agud aton tingob nga mapamatian ang tingog sang Espiritu Santo nga nagagiya sa aton mga handom kag nagagiya sa tagsa-tagsa ka mga katapo sa aton buhi nga simbahan sa sining moderno nga panahon. Ang pagpamati sa tingog sang tagsa-tagsa kakatapo sang aton buhi nga simbahan, pagpamati man sa buhi kag matuod-tuod nga tingog sang Dios. Ang maayo nga komunikasyon nagabunga sang maayo nga relasyon. Ang maayo naman nga relasyon nagabunga sa isa ka mabakod nga katilingban kag komunidad nga nagahiliugyon sa paghimo sang mga hilikoton sang misyon nga gintugyan ni Kristo sa aton, ang pagpasad sang iya gugma sa isa kag isa. Sa panawagan sang synodal process, ang panawagan nga mabaskog kag mabakod, ang mga kitatanan magbuylog, magpakigbahin. Sa pagsabat sa panawagan sang pagpakigbahin, ginaagda kamo kitatanan nga mangin matuod-tuod sa pagbukas sang aton panghunahuna
pulong kag mga balatiagon, agud nga sa pag-upod naton kag pag-usoy sa banas sang synodal process, aton matingob kag matipon ang matuod-tuod nga sitwasyon kag realidad sang aton simbahan. Mga kauturan, ginatawag ang aton simbahan nga buhi nga simbahan tungod sang mga katapo nga buhi nga mga katapo. Ang buhi nga katapo sa isa ka buhi nga simbahan nagapakigbahin. Gani hindi lamang ini katungdanan kag obligasyon sang aton mahal nga Santo Papa, sang aton arsobispo kag sang inyo mga kaparian, kundi ini tanan katungdanan naton nga mga nabunyagan, bangod sang takna nga kita nagbaton sang sakramento sang bunyag, kita nagbaton sang sinang marka nga kita nagapakigambit sa pagkapari, pagkahari, kag pagkaprofeta sang aton Ginoong Hesukristo. Gani sa panawagan sang pagpakigbahin, buhi gid kag matuod-tuod naton nga ginatagaan sang kahulugan ang aton simbahan bilang participatory church. Gani mga kauturan, ang pagpakigbahin isa ka importante nga tikang agud makabuylog kita tanan sa aton mga hilikoton kag mga salabton sa aton mahal nga simbahan. Ang paghatag sang aton tion, panahon, talento, abilidad kag mga kinaiya sa sining synodal process tuman gid ka mabakod nga pabaagi agud padayon nga manginbuhi ang aton simbahan. Gani, ang ikaduha nga dimensyon sang tema sang Synod on Synodality, panawagan sang pagpakigbahin. Gani mga kauturan, sa aton tingob nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agud nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan, sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.